ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region na amo idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, July 27, 2026. SONA sang presidente ginsug-alaw sang aksyon protesta sa Bacolod City. BTTMD ginpapanaugan sang show cause order sang LTO bangod sa pag-counterflow sang salakyan sang ahensya. Ikalima nga semana sang saka sa bilisang produkto petrolyo sa buwas. Bag-ong kasal nakuhaan sang masobra sa 5 milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga. Kag sa good vibes, mga ido na rescue gikan sa nagakasunog nga balay. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ikalima nga semana sang saka sa bili sa produkto petrolyo sa buwas. May dako na naman nga saka sa bili sa produkto petrolyo sa Martes. Base sa announcement sang Shell Pilipinas, 6 pesos and 80 centavos ang saka sa kada litro sang gasolina, 4 pesos and 20 centavos sa kada litro sang kerosene, kag 7 pesos and 30 centavos sa kada litro naman sang diesel. Ininaay kalima nga semana nga sunod-sunod ang saka sang bili sa produkto petrolyo. Konsumahon sa sulod sang 5 ka semana, masobra na sa 26 pesos tanan ang ginsaka sa diesel. Masobra sa 21 pesos sa kerosene, kag masobra na sa 13 pesos sa gasolina. Sunod sa Department of Energy, mentras wala pa nagtahaw ang gamo sa Middle East, padayon man ang saka sa bili sa produkto petrolyo. Masobra na sa 80 pesos subong ang litro ng diesel. Masobra naman sa 70 pesos ang gasolina. Sa number 9, sa San Carlos City, may 75 ka mga learners na tigayan nga nakakumpleto sa Alternative Learning System Program o kun ALS. Sa 75 ka mga graduates, 72 sa ila ang nagtapos ng ilang junior high school, kag 3 naman gikan sa elementarya sin July 24. Ginsiling ni Nonito Guanzon, ang Education Supervisor kag CLMD Regional ALS Focal Person, nga ang ilang graduation ang nagasaulog sang pagpadayon, pagtinguha, determinasyon kag paglaong yara sa tagsa ka ALS learner. Ini sa tunga sang mga pagpanghangkat nga ginaatubang sang tagsa sa ila nga naganakip sa bahin sang pinansyal kasubong man sa mga responsibilidad sa trabaho kag sa balay. Ginahaylo naman sila ni Mercy Baculpo nga manunudlo sa Natuyay Elementary School nga padayuno nila ang pagpanikasog sa paglambot sang ilang mga handom apisar sa na-eksperyensya nila nga delay sa ilang edukasyon. Sa number 8, padayon ng clearing operation sa Ibid Creek sa Banwa, Sangla, Castellana. Sino kay Rimwell Laho ang PIO sa Banwa, nagligad pa nga semana nagsugod ang clearing operation sa Ibid Creek kasunod sang pagpahulam sa probinsya sa heavy equipment city sa Banwa. Ugaling suno kay Laho ang mga nakalkal nga balas kag volcanic debris gikan sa Ibid Creek sa sitio Tamburong sa barangay Piak na Bato ang gintampok man lamang sa kilid sang area. Bangod wala sila gintugutan sang DNR nga ipagwa gikan sa area ang mga nakalkal nga volcanic debris. Sakop sa protected area nga zone ang Ibid Creek. Suno kay Laho ang isa sa ginalantaw nila ang mga kung mag-ulan naman kagyara lamang sa kilid ang napangkalkal nga mga balas, anuro naman liwat ini sang tubig balik mismo sa creek. Liwat na napuno ang Ibid Creek bangod sa pag-anog sa tubig ulan sa mga volcanic debris nga gikan sa naibabaw nga bahin sang Biak na Bato. Sang Bagyo Inday, suno kay John De Assis, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office, may pag-awas na sang tubig sa among nga area. Luyag nila nga mabutangan sang mini dike para hindi na mag-awas ang tubig suno sa iya. Hindi magalaw naman ng dinar. Dala ko naman ay butang ipahigat ng gano'n mo. Lugin pakilid ang tanan ng mga ang ginano naman magsigil lang. Yung mga ano, naman na iya.
Sa number 7, balay nasunog sa Barangay Bata, Bacolod, mga pusil kag bala na recover. Nag-overheat nga desk fan gintunaan sa sunog sa isa ka ancestral house sa Barangay Bata sa Bacolod. Nagdangat sa 4.5 million pesos ang kahalitan sa sunog sa bahin sang ancestral house sa Purok Mahimayaon, Barangay Bata sa Bacolod City, Sabado sang gabi, Hulyo 25. Ginapanagiyahan sa isa ka professional shooter ang nasambit nga balay. Natabuan nga wala sang tawo ang balay sa nagluntad ang sunog. Ginsiling ni Fire Marshal Superintendent Jenny May Masip nga base sa ila investigasyon ang nag-overheat nga desk fan sa master's bedroom nga yara sa ikaduha nga panalgan sang balay amo ang gintunaan sang kalayo. Samtang pila ka mga pusil kag bala ang nakit-an sa sulod sa puluyan matapos ang firefighting operations. Nasunod sa tig-iya ang mayara sa nagakaigo nga dokumento kag permit. Sa number 6, Iloy ginbuno samtang nagakatulog, upod ang iya kabataan. Nabugtawan ang mga kabataan sang mabatian ng hibi sang ila-pilason nga Iloy sa sitio Dangalon, Barangay Hilamunan sa Kabankalan City, Domingo sang kaagahon. Nagwa sa investigasyon nga ginbuno sang suspect ang 33 anyos ni si alias Ai sa nagkalain-lain nga bahin sang iyang lawas. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Gary Resuma, Hepe ng Kabankalan PNP, mayara na sila sang person of interest sa krimen. Nagakatulog ang biktima o rin niyang mga kabataan sa nagluntad ang insidente. Ang banas ng biktima nagabiyahe sang tricycle sa proper sang syudad. Naabta na lang sang banas sa iya pagpauli matapos magbiyahe nga nagasinggitan ang iya mga kabataan kag nagapangayo sang bulig samtang iya asawa nagapungko sa salog kag dugoon. Gindalang babae sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Nailo sang biktima ang iya tatlo ka mga kabataan. Nakapalag yung suspect but may person na interest sa takang tapos may aram ng witness. So hindi talaga pag palabot ka ng kwan ang ngalan sa ato niya suspect kung ko pang pilibot sa ato niya witness ma'am. Hindi ko pa makalambot ang motive yun niya. Kaya kung magambata ka motive, pero makunik na karoon sa suspect o atong person interest, ma'am. So, wala ko lang, hindi ko lang pag-disclose, ma'am. Okay, no. Pero may meron na ito, person interest, wala ko lang ang makuhaan ko, pidibit ang atong niya witness, ma'am. Kaya may matindog na witness mo. Sa number 5, bag-ong kasal nakuhaan sa masobra sa 5 million pesos nga balor sa illegal nga droga. Ginakabig nga high-value individuals ang mag-asawa nga nadakpan sa buy-bust operation sa Purok Mabinuligon, Barangay 35 sa Bacolod City, mga alas 2:43 sang kaagahon sa tung Sabado, Hulyo 25. Nakuha ang masobra sa 5.4 million pesos nga balor sang suspected shabu sa mag-asawa nga bag-o lang kasal nga sanday alias Guard, 44 anyos, kag alias Ann, 31 anyos. Pareho nga residente sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Base sa impormasyon nga napaton sa kapulisan, gikan sa confidential informant, aktibo nga nagapakigbahin sa illegal drug trade ang mag-asawa sa Barangay 35 kag Singkang Airport. Sunod sa pulis, ang ini nga impormasyon ang na-validate sa ginpatigay nga casing kag surveillance operations. Na-recover sa ilang 5 kadalago nga pakete sang suspected shabu, napulo ka na bugos nga plastic bag nga may unod nga ginasuspetsohan shabu, tricycle, kag 7,000 pesos nga buy-bust money. Sa number 4, 200 ka mga handheld metal detector nga ipanagtag sa mga eskwelahan sa Bacolod, nag-abot na. Natala na nga ipanghatag sa mga pampubliko nga eskwelahan sa syudad sa Bacolod ang 200 ka mga handheld metal detectors.
Ginsiling ni Attorney Jose Martigo, Secretary to the Mayor, wala sang may gingasto ang syudad sa pagbakal sini bangod gindonate initanan sa mga abyan ni Mayor Greg Casataya. Dugang niya, ginahulat na lang sang syudad ang listahan sa mga eskwelahan gikan sa Department of Education Schools Division of Bacolod agud matumod kung pila ka mga detectors ang ihatag sa tagsa ka eskwelahan. Sunod naman kay Mayor Gasataya, ginahanda na sang syudad ang pagbakal sa mga walk-through metal detectors para sa mga dalagko nga mga eskwelahan. Sanig sa plano sang local school board, ang mga eskwelahan nga may masobra sa 2,000 ka mga estudyante ang pagabutangan sa mga walk-through nga metal detectors. Nagpasiguro man si Gasataya nga ginatinguhan sang syudad nga mapabasko kang security sa mga eskwelahan agud mapatuman ang kalino. Again, we thank everyone upon hearing the need for this, called me up, naghatag voluntaryo. And on my part, nagpabakal man kami para at least ko mas padasig ni kung proseso sa government, it will take close to 2 months. So the need is now, that's why i-release na mo siya today. 200 ang so far ang padulong sa ako kagay na pabakal for mga 200 mo. But if may need pagid, we'll just purchase. Ano napaka-importante nga may arak lang kami na idulong subong sa aton ng mga public schools that sa Bacolod while the bidding process continue for the need pagid for the enhancement of our security sa tanang mga public schools sa Bacolod. Pila ka percent na Sa number 3, 15 million pesos nga gikan sa Quick Response Funds ng probinsya sang Negros Oriental ang gintalana para mubakal sang chemical nga systemic para mabuligan ang mga sugarcane farmers nga apektado sang RSSI. Inisalig sa pahayag ni Governor Manuel Chaco Sagarbarria nga ang among atikang kabahin sang first wave nga patuman para maaksyonan sa gilayon ang pagpangatake sang RSSI sa katubuhan na nagdangat na sa 5,000 hectares sa Negros Oriental. Pagkatapos nga maghatag sang libre nga systemic chemical ang probinsya, ang mga sentral naman sulukay sa Garbaria ang magasalo kag magahatag sang suporta sa mga mangunguma. Pathag ni sa Garbaria ang tagsa kay LGU ang ginapaabot man nga maghatag sang bulig. Sa pihakabahin ng mga sugarcane farmers nga mayara sang 5 ka hektarya kag paidalom ang magabaton sang bulig gikan sa Department of Social Welfare and Development nga 10,000 pesos emergency cash assistance. Sang Biyernes, isa ka consultative meeting angot sa RSSI, lakip na sa African Swine Fever, ang ginpatuman sa gobernador upod sa mga veterinarian, mga farmers, hog raisers kag mga lokal nga opisyales. The first wave of support will come from the province. The second and third wave of support will come from the central and of course our local LGU. So as what I said, dili ta pwede maglangay-langay ani because the spread of infection is very fast. During our previous meeting, last consultative meeting, naapatos mga 3,000. Latest update right now, it's now 5,000. Nakapaspas ang spread sa RSSI. So the sooner we act on this, the better. So how will we utilize the fund go? We will be using it for insecticide or ayuda po sa farmers? Okay. 100% from the QRF will be used for 15 million pesos worth. Muta akong gi-pledge sa atong planters will be used sa ato ang insecticides. Sa number 2, ginserbihan sang Land Transportation Office Negros Island Region sang show cause order ang Bacolod Transport and Traffic Management Department o kun BTTMD. Ini matapos nga mag-viral ang isa ka litrato online nga nakuhaan ang ginapatihan pag-counterflow sang salakyan sang BTTMD. Madasi gina-identify sang LTO ang salakyan bangon sa government license plate kag may nakasulat
nga BTTMD sa salakyan. Sang Hulyo 24 ginserbe sang LTO ang show cause order kag ginbaton man ini sang staff sang BTTMD. Padayon pa nga ginausisa sang otoridad ang insidente samtang nagahulat pa ini sang sabat gikan sa ahensya. Sanig sa investigasyon sa syudad, ang empleyado nga nagamaneho sang salakyan ang nagresponde sa ginakayo nga bahin sa Dalan Araneta agud mag-assist sa lakat sang trapiko. Nakasabat naman sa show cause order sang LTO ang natundan nga empleyado. Nagpangayo man patag si Bacolod City Mayor Greg Sataya sa pamunuan sa BTTMD may angot sa insidente. Nagpasigurong LTO-NIR nga ang layiyang para sa tanan kag wala sa may makaluwas diri bisan pa ang yara sa gobyerno. Kag sa number 1, inoras antes magsugod ang ikalima nga State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. isa ka hublag o aksyon protesta ang ginpatigayon sa nagkalain-lain ng mga grupo sa syudad sang Bacolod. Humalin sa South Capitol Road, padulong sa Bacolod City Government Center replica sa Public Plaza, nagasinggitan ang mga rallyista sa mga butang nga ilag gusto mabatian sa SONA sang Presidente. Ginsiling ni Noli Rosales, ang Secretary General sa Bayan Negros, nga kinahanglan nga masolusyonan sa Presidente ang nagasaka nga unemployment rate sa pungsod. Kagamuman ang pagsaka sa mga presyo sa balaklon, kuryente kag gatong. Isa man sa mga ginasinggit sa mga nagkalain-laing nga grupo amo ang pagpamatok sa Pax Silica, isa ka international coalition nga ginapangunahan sa Pungsod Amerika mayangon sa pag-sustain sang artificial intelligence. Suno kay Rosales ang pagpatukod sa infrastructure sa 1,600 hectare nga duta sa Tarlac para sa amo nga proyekto ang makaguba sa dunang manggad kag posible nga madulaan man sa palangabuyan ang pila ka mga mangunguma sa amo nga lugar. Panawagan naman sa grupo sa mga mangunguma ang mga kuntani mahatagan sa Presidente solusyon ang RSSI o kung peste sa katubuhan sa Negros. Dugang naman ni Father Arman Union, ang convener ng One Negros Ecumenical Coalition, kinahanglan nga manabat ang Presidente kag si Vice Presidente Sara Duterte sa mga nagakatabo sa karon nga mga issue sa pungsod. Sanig sa reports ng kapulisan, hindi magdubo sa 2,000 ka persona ang nagpakigbahin sa marcha gikan sa South Capitol Road padulong sa Bacolod City Public Plaza samtang yara na lang sa 300 tubtub 500 ang nagtambong sa isa ka rally sa plaza. Sa SONA sining hapon, una nga gintalakay ni PBBM ang natalana pagpasaka sang kaso batok sa iya pakaisa na si former House Speaker Martin Romualdez may angot sa kontrobersyal nga flood control project. Sunod sa iya, nagaserbe siya nga presidente sang pungsod kag hindi sa iya nga pamilya kag himata. Gitalakay man sa presidente ang mga programa sa gobyerno bilang solusyon sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gato. Ang lahat na sangkot dapat managot. BBM, ang presidente natin, dapat singilin. At saka si Vice President Sara Duterte dapat managot. Amo ini siya subong ang ginapangayo sa mga katawhan. Nga sitwasyon sang kumulo sa tubang sang krisis. Sa subong, nagataas ang balaklon, nagataas ang mga serbisyo sa kuryente, sa tubig, pero ayuda ang sabat ni BBM sa ang iyang sabat sang konkreto nga solusyon. So dapat hindi ayuda, hindi dapat manid solusyon, dapat konkreto nga solusyon ang iyang idangat. Dapat trabaho, sweldo nga maayo, kag dapat matagaan di kayo ng aton mga uma nga makaangkon sang duta. Sa Good Vibes, mga ido na rescue gikan sa nagakasunog nga balay.
Samtang nagapuog ang aso, samtang nagadaba-daba ang kalayo, wala malipatan sa mga bumbero nga luwason pati ang mga hinuptanan nga ido sa nagakasunog nga balay sa Barangay Bata sa Bacolod sang Sabado sang gabi. Sa video nga kuha ni Maestro Bombero, makita mga katapos ang Amity Volunteer Fire Brigade EMT nga ginatingwaan nga mabuhi ang isa ka ido nga yara sa kritikal nga kondisyon pinaagi sa paghatag sang CPR. Kag nangin, madinalagon sila. Base sa post ng Community Animal Rescue Efforts o CARE Incorporated, 3 tanan ka mga ido ang naabtan sa mga bumbero kag rescuers sa sulod sa nagakasunog nga balay. Ginrisgo sang firefighters pati ang ila nga kabuhi para masalbar pati ang mga hinuptanan. Gintagaan sang oxygen ang mga ido para maka-recover. Wala sang tao sa balay nga nagakasunog sang matabo ang insidente. Ginapasalamatan sang Animal Welfare Group ang tanan nga mga bumbero, medics kag emergency responders nga nagarisgo sang ila kabuhi para maluwas pati ang mga pets. Kag sa sining nga fire incident, ang Amity ang ginpasalamatan sang grupo nga amo ang nag-rescue sa 3 ka mga ido. Kag of course, kita naga-shout out sa atong mga live viewers kay Mirna Garrido Clavel, Good PM Digicast Negros, and Ma'am Barbara watching from Bacolod. SONA Evangelista Caredo, maayong hapon Digicast Negros watching from Singapore. Marvy Sepriano Aquino, good afternoon Digicast Negros. Good afternoon Ma'am Barbara, watching live from Silay City. Wendy Rose Santilan, good afternoon. Gerald Liagono Estardo, maayong hapon Digicast NIR watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. James Mondihar, maayong hapon Digicast Negros. Jessery Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast. Ma'am Barbara, kay sa tanan nga staff sang Digicast Negros. Maayong hapon man kuno Ma'am hambal nila. Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara Mijares watching from Hulupandan. Romel Mahilom Galio, good PM Ma'am Barb watching with Tony Hernan sa Barangay Bata. Hello sa inyo nga duha, sir. Of course, the watchman si Bernie Balo Pagunsan and Aparicio Neil Kane. Good PM Digicast watching from Silay City. Kagamuya itong top 10 stories of the day, tubtub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.